hapon naman sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati ato naman pagpangamusta sa inyo sa karon iya nga hapon Sabado. First Saturday in the month of September, Petsa Tres, tuig 2022. Baw kadasiglang nga pagsulod niya Petsa Tres na sa gilayon. Kamusta lang? Kagkamustang inyo pagpaniyaga? Plano tada pala makamon dugay-dugay abi, pero ano inyo sudan paniyaga dera, no? Salamat gid sa pag-share. Kag syempre man samtang ara lang kamo dira si Tita Wilma, ari naman sa paglingaw sa inyo paagi sa programa This is My Life, kag kita mag-update tubtub taknala stress sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kilohertz. Sa mga naka FB Live naman via Facebook page sang Action Radio Bacolod, may chat room kita dira, na pwede naton malike may share ang programa This is My Life, pa-share para sa inyo man mga kapamilya nga ato sa mga malayo nga lugar, kag para ma-update man naton sila sa mga nagkatabo diri sa aton palibot sa Isla Sang Negros, Western Visayas kag sa bugos man nga pungsod Pilipinas. Siyempre, dapat kita mangin instrumento man sa pagbulong sang ila kahidlaw, no? Malikaw-likawan, mahagan-hagan ang nabatsyagan nila nga homesick sa ilang mga pamilya nga are diri sa Negros, especially diri sa Nekbanwasang Bacolod. Aton man makamusta ang aton mga palangga nga mga tagpalamati sa kutob sang aton malabutan sa nga pagpangalagad sa karon man nga hapon. Magluwas diri sa Isla Sang Negros, of course sa Isla Sang Panay, sa apat man ka mga probinsya dira sa Masbate, no, sa Milagros, sa Placer, no, damo na sila nga PM sa aton nga nagapangamusta man. Okay lang kami diri sa Bacolod. Amo na nga kami man nagapangamusta man sa inyo kung kamusta kamo dira iya sa inyo tagsa ka mga nahamtangan about do tinamba. Well, anyway, okay lang na Tita Wilma. Karon nga hapon since Sabado tilingaw-lingaw lang ning aton pero okay man Tita Wa, di bala no? Namot ko Okay lang na siya. Sa inyo anay mga mensahe karon ara lang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pero ano ba lang igalingaw ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon tungod Sabado subong nga adlaw? Hindi kita magbasa sa sulat nga nagapangayo sang aton tagsa ka mga opinyon, nagahatag sang aton personal advices sa mga nagapadala sang ilang mga hibubunot, no, sa ila kabuhi kag sa ilang man mga eksperyensya sa ila kabuhi. Since Sabado, ano nga tupiko na naman ang aton sini talupangdon para sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Lifestyle segment naton, parte anay sa ikaayong lawas. Kag ginbutang ko na ning mga legend, no, mga legend or alamat, mga istorya sa mga kabulakan, kasapatan, ang matamato ng mga lugar bilang handuraw o kung let's say pag-refresh sa mga nakahibalo na sa mga istorya sang sining nga mga bagay, pero sa aton man mga kabataan ang iban nga mga seniors naton, mga elders naton nagakalingaw man ay nalipat na ko na amon agali tuod no, nabatian ko sang una ti mas storytelling naman na si Tawe karon, no, mas storytelling kita karon about sa isa ka bulak nga gin message man ta sa aton sa text hotline sa last Saturday na nga siling niya kuan naman bitawe ining sunflower singko namin ng sunflower kung summer, di ba? Kung summer, but since ngagin pangabay diin bala naghalin kag paano, no, nakaangkon sa ngalan ang ina nga bulak nga aging tawag siya nga sunflower. Namoy nang aton tupikuman karon nga hapon kag magluwas man sina ang about iya sa ikaayong lawas, mga mabatian tala ng mga nabatsyag-batsyag na nagaka-interest sa mga may almoranas, sa mga may hemorrhoids, no? Ang almoranas, sakit na yan, bisa mapukuin daw hindi ka kapungko, di ba lahi, baluon, tanabi karon pero anong pinakamahapos kag pinaka
mahapos nga pamaagi, no, natural nga pamaagi nga mapahagan-hagan nato niya kang malikawan nga magbatsyag kamo sang kasakit ka magdugo ina dira sa inyo, sorry sa paghambal sina nga term ha. Sa inyo buli, di bala sa inyo nga alatrasan. Ati amo na ang aton ipaambit sa inyo sa sini nga hapon kag bantayan man aton tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope sa karon iya nga Sabado. First Saturday subong Setyembre 3 tuig 2022 pila na lang sa aton nga countdown. Wala? Hindi na malikawan nga hindi kita makaisip sang inadlaw antes magabot ang Paskwa. Kay hindi man mapunggan bisan ang kabataan nga gagmay ay ala, Christmas na. So sa aton Christmas countdown, ano na lang, we only have 113 kay nagsugod kita 113 mo 115 mo no 113 113 ka adlaw antes magabot ang adlaw sang Pasko Disyembre 25 na ti kun magmangkot kati ang New Year yato may dugangan mo na isa ka semana 113 o 113 dugangan mo isa ka semana pito ka adlaw 120 abaw tapos na dayon ang tuig 2020 tuig 2022, abihon tayo naman ang tuig 2023. Hamakon lang na ito, no? Hindi ka lang niya malikat-likatan. Tapos, hindi bala Sir Mileli Oligo, kaya naman siya naka-online. Huwag mo ginsabat ang akong pamangkot si mo kahapon. Okay lang na siya, Sir. Well, anyway, thank you. Okay, yes, inyo man tag sa ka zodiac sign para man sa inyo tag sa ka horoscope sa karon iya nga adlaw. Preparar kita para buwas sa tagsa ka mga obligasyon naton Domingo nga adlaw, banding within the family. Pagkatapos bisitahan ang aton mga elders kung wala sa inyo po poder. Kung hindi man pwede lang kung gasto tawi plite damo kami nga daan o pa-load ka lang na kag mag-video call sa iya kung sino man ang didto na kung di na sila nga barangay kung dato man sila sa tabuk dagat pwede amo na ka posible sa karon mabulong lamang ang kapungaw kag kahidlaw no bisan la ara lang na sa piyak nga pangpang iya tuod kay hindi na makapamasyar ay labi ng aton mga senior citizen nga may mga ginabatsyag na jutay lang na nga palahid-lahid kay jutay nga uloangga sa ila umpawan na sila pero pinaka-importante buwas nga adlaw Domingo ang pagsimba upod iya sa aton tag sa kapamilya no tinguhan na to na paamo kay na bala gani relax lang sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kag magsiling ka bala Tita Wilma nga Sabado kadamo lang sa nagasulod sa inyo da pensar senti Domingo man boss ti lagaw-lagaw tanik ron sa gabi ibo paamo kay na nga mga anak mo especially ang aton sini nga mga kabataan kinahanglan lang gid maglisensya sa ginikanan, ha? Lisensya lang kita nga mapaliwaliwa or malagaw-lagaw, pero ang paghalong aton gid himuon. Kay ti sa tatan-awan nyo bala ang tungod sang paghalog-halog ara may mga ginabati-bati pero ina gina-confirm pa na muna siya sobre nga kumpiyansa magluwas pa sining COVID-19 nga nagapadayon man sa karon nga ginapahalong gid kita adlaw-adlaw ang dengue pagid mo kadamo no dalo sa amo na yun ho sa may Estefania daw ara kami sa tunga sampyak kag piyak na ginapanghilanat ang mga kabataan kag may mga sentuma ti kinahanglan lang gid naton maintainaron ang katinlo sa aton palibot maluoy man ta sa mga kabataan kag mga biktima sang dengue kay kabudlay subong mangita dugo in kaso por kaso di bala kung nagakinahanglan dugo ang pasyente kabudlay gid mangita sang dugo sa karon kay daw wala man sang may donar sang iya dugo kag tungod man sining pandemic nga aton padayon gina pakig-awayan. So, relax lang kamo anay sa una naton nga tandugon sa sini nga hapon. Tita Wilma kadtuan ta ang ginasiling bulak nga ginhambal mo. Ano to nga bulak haw? Sunflower? Nganong sunflower haw? Pamo ka na. Mga kabataan, pamati na sa istorya ni Tita We. No? Kung kakita ka mo sang bulak nga sunflower, ma-attract gid ka mo. Di ba la?
Dako na siya nga malapad nga bulak kang iya sini color yellow. Di ba? Mahal-mahal na per piece kung magbakal ka mo sa mga flower shop sa tuod lang. Ako una ton. Pero diin bala naghalin ining sunflower nga ginatawag na bulak nga ini. Na kabalo ka mo mga anak na sa nabasahan ni Tita Wilma na hanungod sa istorya sining sunflower. Sa isa ka lugar nga mahangin, na nagabagusbus nga hangin, ina siya nga lugar nga mataas sa bahin sang Santa Cruz dito sa Luzon. At kung tawgon, ina nga lugar ka Ilyes, no? Munang tawag nila, ka Ilyes nga lugar sa Santa Cruz, may ara isaya ka bata, no? Isa ka bata nga ay mahilig gini siya. Hindi siya mahilig sa bulak, magluwas na mahilig siya sa bulak. Mahilig siya kag ang iya favorite color is yellow. Na. So mahilig siya sa color nga yellow. Kag nanamian gid siya maglantaw sa mga kabulakan. Ang ngalan sang bata nga ini sino? Si Franz, ang ngalan sang bata. Kag sa basiman sa nabasahan ni Tita Wilma, wala iyan ang balaan kung ano nga tuig. Basta, Oktobre 12, sadto nga panahon. Ining bata nga si Franz, nagahampang upod ang iyaman mga friends. Ang iya mga friends, ang iya mga barkada-barkada sang gagmay pa. Pares man bala sa aton nga may mga miga-miga ta, may mga migo-migo ta, sa maghampang-hampang ta, di ba? So, upod niya ang mga ini nga nagahampang. Upod niya si Oswald, upod niya si Euris, si Nika kag si Hart. Na. Sang ulihi, samtang nagahampang sila nga nagalinagsanay, na, may nakitaan sila nga mga bulak. May nakita sila nga bulak nga ang color sang bulak puti. Na? Puti ang duag sang bulak kag nanamian gid siya yung maglantaw. Sa iya heart kag sa iya mind naghambal siya, wish ko lang, silingin na. Wish ko lang tani mangin yellow ang imo color. Amo ginanghambal na ni France, no? Amo nang ihambal hinya siling niya kanami-nami gid niya nga bulak. Amo nang hambal ya sa mga miga kag migoya kay Oswald, kay Euris, kay Nika kag kay Hart. Kanami-nami gid siya nga bulak, no? Galing color ya white. Nya ti gusto ko tani mangin yellow ang ila sini color. Abi mo anong natabo? Sila man mismo, ginhampang-hampangan nila inang puti nga bulak nga ina nga dalag ko kag ginsimhut-simhutan na ginasimhut-simhutan nila kag hala ginahimutaran gid sang madugay. Kag nakapensar si Franz kung ano ang ingalan niya sa amo nga bulak. Kag since ara siya sa lugar nga mahangin, masanag ang silak sang adlaw, siling niya sunflower na lang ang itawag ko sa inyo, siling niya. Pero ang isa ginauyatan niya ginagamal sa sunflower ang itawag ko sa imo na. Kag abi ninyo sang makalabot na sa ilabalay, kaya sa pagpalauli na nila kag makalabot na siya sa ilabalay, nag-wish naman siya. Na nag-wish naman siya niya siling niya to sa iya self nga nagapiyong-piyong gidang iya mata kag nagayum-yuhom siling niya, wish ko mangin flower ko nga yellow. Yeah, manala. Wish ko mangin flower na lang ko nga yellow. Hasta sulit-sulito niya, sulit-sulit siya gina, na? Pero niya gid ginahambal gid, gina-wish gid sa kaugalingon nga tani mangin nami lang ko nga yellow flower. Na tani amo lang ni mangin yellow flower lang ko. Na mga amo nang iya mga dinalan nga nagayuhom na siya. Abi ninyo mga bata, na mga bata kay mga young ones nga nagapamati sa karon nga hapon kay Tita Wilma. After 5 days, nga amo lang nang unod sang pensar kag balatyago niya nga nagayum-yuhom siya. Abaw naghipos lang siya kag nagayuhom sa iya kaugalingon. Sang ulihi, kundi naglakat siya, nangindulaan siya mo, na? Sang nangindulaan na siya, ginpangita siya sang iya iloy, si Chay Bibang, si Chay Bibang, ngalan sang iya iloy mo, siling ni Chay Bibang, ay diin na tong bata, tuman, kalagawan, siling na nila, gabi na, siling niya na, ang hambal na ni Chay Bibang, gabi na din pa siya nagkadto nga amo na ning 10 oras ang gabi. Ang natabo, ginpangita nila sa kalasangan si Franz.
pero wala gid nila ini makita na ang karon ang natabo nagdesisyon na lang sila nga magpauli. Na pagpauli nila, didto naman nila ginhulat sa ila balay si Franz. Siyempre, ang iloy, naghilibion. Amo na yung iloy mo mabinalakon, mapinalanggaon sa bata. Ti sang una yung mga panahon, kung ang bata pagsirom or takop sang adlaw, pagtunod sang adlaw, ang mga bata pala uli na sa sulod sang balay, kay mga muyo na amo na yung namuklatan sa mga kabataan, di bala? No? Sa mga nakaabot pa sina nga mga ginikanan subong. Kung wala pa gani ka mo, ang iba na nga tatay manihol, tudo-tudo nga tihol, ang panihol aga hinuyab na pauli sa balay kay tinagakagat ng dulom na amo na iya sa mga unang orientation sa mga kabataan kag namuklatan ti subong yaway kay kung gabi gabug tawagan naga tululog. But anyway, never mind dito balikan ta iyang istorya ni Sunflower, no? So natabugin pangita sa kalasangan, wala nila makita, gabi na nagpauli sa ila balay kag didto naghulat ang iloy kag nagahilibion di ina ang akon anak. Hulaton ko gid ang pagpauli sang akon anak. Asta na lang mag-aga, no? Asta mag-aga wala gid mag-abot si Franz. Siling ni Chay Bibang, di na to nagkadtong bata kuman. Gamo gina sa ano na to natabo sa bata kuman, amo ginaangwa, na? Pero natingala man siya. Kay pati ang amay do nagakalisod naman. Siling niya, ay nano natabo sa bata, tado subong lang niya ang ation nga wala siya makapauli sa aton balay. Ano na ayhan ang natabo sa iya? Kag diin na siya nga parte sang kalibutan. Siyempre, bata mo bala babayi. Na, although nga bata pa man siya, ang ginhimo, hindi man sila nga pulungkuon na lang ang mag-asawa kag magpangalisod, bisan nagatululag kay ang luha ni Chay Bibang. Digamo pa siya, pagkatapos niya digamo, naninlo siya sa ila palibot. Nakakadto siya karon sa likod sang ila balay. Kay ti pagtapos siya panilig, mamunyag siya sang iya mga tanom. Imbis nga mamunyag na siya, nakatapos siya na siya panilig sa palibot, mamunyag na siya sang iya mga tanom, may natalupang dan si Chay Bibang. Kay ti pila na kaadlaw, siling niya, ay ano ni siya man? Siling niya, ano ni siya man? Bago ko lang na di nakita ang amo sini nga color sang bulak. Bot silingon, bago pa lang ako nakakita sang amo sini nga duag sang bulak. Yellow ang kulor. Niya katahom. Paghambal niya nga katahom, hindi niya maintindihan ang iya balatyagon. Kag nagasulod sa iya pensar, kag sa iya nga balatyagon ang iya bata, nga pila na kaadlaw nga wala nakapauli. Pero si Chay Bibang wala ginakabalo. Nga bata, ang bulak gali, nga iya nga ginatambungan, kag ginakalingawan, amo ang iya bata nga nadula nga si Franz. Ti halin sa to nga tion, nangin bulak si Franz, why na siya nagtigbalyo pa sa isa iya ka bata nga babae nga matahom, ang kalisod ni Chay Bibang kag ni Choy Canor, nga si Choy Canor amo nang amaya na islan or nabuslan sang kalipay sa presensya sang bulak sa likod nila balay nga nagtubo upod sa ila mga tanom. Hindi sila man mismo makapulong kung nga amo sinang ila na batyagan. Hasta na lang nga nagtigulang sila, wala nakabalik sa ila puder ang ila anak nga si Franz. Ti amo nang ginhalinan, ang bulak nga ila nga ginakalingawan, ang bulak nga ila nahamutan, kag nangin una sa ila panulukan, gintawag nila kay Sunflower. Kay amo na ang permi ginamit lang ni Franz sang ara pa siya nga nanamian gid siya sang bulak nga ang color yellow. Nga naga-wish gid kuno hambal ni Chay Bibang, naga-wish gid siya nga tani ako mangin yellow nga bulak. So since bago sa ila panulukan, amo inang gingalan nila sa tanom kag namulak kag magsiling sunflower. Di
kung may mga kabalud ang istorya, abe. Confirm lang or let's say pa-share lang pa mo kay na ina mga hindi ka kung lang tawon tabilang sunflower na daw adlaw ginman siya nga nagapamukadkad sa idalom sang masanag nga silak sang adlaw. Nami ni siya mamuhi sa lugar nga mga daw malapad, mabugnaw, pero nagasilak si Haring Adlaw nga kundiin si Haring Adlaw do nagasunod man siya. Di ba la? Do nagasunod man siya kundiin padulong si Haring Adlaw. Amo na dugon tawag nila man na sunflower. Wow. Okay, so pila naman inaiya ka mga kung ba remanaging naton sa inyo na hanungod sa mga istorya sang pila naton ka mga kabulakan. Pwede ba ninyo ma-share kung may nabalaan man kamo? Siling ko gani, siling to sing isa kang nag-PM last week ko. Tawi kwan bi, ining kalatsuchi bi, ano nga yung kalatsuchi, ano pa nadumduman ko, ginapiyong ko ng mata ko, kabati ko na familiar na sa akong anden sa uli na dumduman ko. So, amat-amaton ta na every Saturday, no? Ang mga istorya sang aton mga kabulakan nga ina, na? Tisubong Sunflower. Alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na Dr. Pinoy Squalin Capsule, na? Ang atong Dr. Pinoy Squalin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang lusyonan, gipang... Sir Melili Oligo Tiara, siya alive siya sa itong subong. Salamat, Gid. God bless always and keep safe. Halin kay Doy Arthur, salamat mine. Natamyaw lang ni Sir Mileli si Ma'am Vanessa Stark, kay Doc Mayo, Jinky Dilegdo, wala mark, kay Sir Alex Montesa. Yes, Sir Mileli Oligo. Paamo kay na bala. Kag wala gig ko na iya kabalo sang mga alamat sang mga kabulakan. Happy gid ko ay at least no Sir Meleli kabalo ka na ako ng sunflower. Salamat gid sir na Tita Wilma siling naman ni Sir Alex Montesay. Mayong hapon lang na sa imo ara lang siya kuno nagaupod via stereo kay transistor radio. Mo may FB live pa. Salamat gid sir na. Inday Blaza, good afternoon. Happy Saturday afternoon dira Tita Wilma kay Mr. Arthur Jeff Villazor, kay Star Mayo, kay Doc Mayo, Noel Amar, Alma Olegon, all ARBEFC members and all the family, all of my family. Nasa Barangay Pandanon, DSB. Okay, from Arizona, USA. God bless everyone. Advance happy birthday. Happy birthday. Advance happy Christmas. Merry Christmas. Pakadlaw talang kay Ma'am Chinky. Thanks for the love and the prayer, Ma'am, na. Okay, Ma'am Chinky Dialegdon. Bow. Nagka-monitor sa imo matamis nga programa samtang nagapangapi. Ara ka naman da sa Barangay Bunga. Timo sang mainit kag mananam nga pandesal. Abaw. Timprano pa Sir Alex Montesa ha. Fe Aliador, Tita Wilma, good noon. Mangkot lang ko tani ang sa ruleta promo bala kung magabutan imo ngalan. Ginatawgan nyo man sila sa cell number nila. Kaya kung nga daan, naguba among radio, kag wala man load, hindi ko ka-monitor sa inyo, amo lang na tito we. Hindi, na, kay kinahanglan niya, ang purpose ni naton, kung nagapamati ikaw, kag mabunutan ng imo sini nga kupon, makabati kag yan. Kag mayapa-yapa kag to diri sa Action Radio, right? Oo, amo na siya. Why na yan nagsilinga tawgan ka mo namon kay nagdaog ka mo dirinan. So kinahanglan ma-monitor gid ikaw, ha? Fe Aliador, Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon Tito We. God bless you always. Likewise, Ma'am kay Tuto Balulot, mayong hapon Tito Wilma. Giselle Hope, mayong hapon kay Thelma Pihida. Kay Sean, kay Dungon, kay Hope Sibudugo sa La Castillana Negros Occidental. Ma'am Rothschild Fulgencio Susana, mayong hapon man sa imo kay salamat gid. Bow early si Ma'am Homa Lumina ba? Mayong hapon. Okay, kay Rose Guevara, salamat man. Okay, kay Marivic Higan Talavera, mayong hapon sa imo. Kay nagamonitor gid ko. Basi malawagan man ako Tita We, salamat gid. Hasta lang tadanay, balikan ko lang karon aton mga greetings naman
And the winner for digital storytelling, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Action Radio. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sa Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kongkis ana, ano nang nauya ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Alas 2:10, Action Radio Philippine Standard Time. Antes man magpadayong si Tita Wilma sa This Is My Life, oy, may winner kita, na? May winner kita, maara ng aton winner, na? Para sa dakop ka, daog ka, roulette promo. So, katuan ito ng aton sini dali gid lang, na? Relax.
Okay. Subong, may claim, no? Aton winner. I-check na ito ng atong studio B. Action on, Defensor Lisay. Action on. Nagkaroon mga ka-action live kita din sa Studio 2 sa Action Radyo Bacolod. Kaya isa na naman ka maswerte na itong coupon winner ang mag-claim sa iya nga kapalaran so nga hapon naupagi man sa pagpatiyog sa aton preparar na nga roleta. Dali lang ginaw. Kung palapit ka lang din. O di ka lang mamuha para makitantay mo nga beauty. Ano gani ka lang ma'am? Christina Pilinggon. Taga-dili ka. Purok may gugmaon tango. Oo. Sa diin mo kayo na pamatian nga ginlawag ang imo ang ngalan. Ay, Fred Salangga sa Action Radio. Sa kay Action Radio lang. Aga pa sa mother, nag-monitor na sa Action Radio Bacolod. So, sige hindi na pagpalawigan pa, pero mangkot lang ko ano din gina-aim mo sa aton nga roleta. Cellphone ba? Cellphone ko na mother. Sa cellphone, actionan ba? Yes, mother. Basi balamat siyang bahan niya nga siya ang pinakauna nga makakuha sa cellphone. So, araga nagyapon sa mga kamot ni ma'am. Sige And 3, 2, 1. Patiyugan na ma'am. Wow, cellphone. Ako na lang. Nag 1,000 GC siya. Sige Naglapaw, pilang yung lapaw? Pinayagin lapaw? Hari ding cellphone po may one sack of rice diyo. Dayo na ito pa pag cellphone na tani tayo, no? So anyway, sige lang nga. Congratulations sa gihapon sa imo, ma'am, for pagkuha ni mo 1,000 GT3 sa Action Radyo Bacolod. So ano mahambal mo kag syempre sa mga kaupod naman dira nga basi wala pa to sila nakasulat bising ila coupon. Sige ba, madam, salamat sa 1,000 ako na yung bulig sa akon. Salamat sa kay Fred Salangga sa paglawag sa akong ngalan. Action Radio. Nakayo ang may si mother sa imo ay. Congratulations, Ged. Sa liwat, congratulations sa imo, ma'am, for sa pagkuha ni mo 1,000 GC. Hamba ko mo dapat ginhamir-hamir mo. Kaya para lawig ang pagtiyog. Pate Anyway, sa liwat, congratulations! Live din sa gihapon sa Studio 2 sa Action Radyo Bacolod. Pinawan sa Action and Defensor. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Okay, so salamat gid Action and Defensor Lisay halin sa Studio B natong Studio 2, no? Salamat gid and congratulations sa aton winner nga si Christina Pilinggon, no? Sa nga Purok Mahigugmaon, Barangay Tango, Bacolod City. Amo na kung gapamati ka mabatian mo gid hingagaw ka gid diri sa Action Radio, na? Okay, so sa liwat congratulations gusto yo patani cellphone. Mo naman siling mo lang kung anong gusto mo, anong wish mo da nga makuha, botani i-grant man, no? Para malipay man sila. Pero don't worry. Early Christmas gift ng Action Radio para sa inyo. But anyway, nakabahin man sa pagpasalamat sa Action Radio Bacolod sa amon sini mga palangga nga mga tagpalamati nga padayon man nga nagaupod sa amon, padayon man nga nagasuporta sa tanan nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Congratulations na sa liwat kay Christina Pilinggon sang Mahigugmaon Tango, Bacolod City. Okay. Pero antes man, ang nagabutan sa draw nga ginpatigayon man kahapon, no, sa Dakop ka daog Karoleta promo sa programa ni Action Boy Duran. Ang winner nga si Honey Lee sang Villa Anghila, Bacolod City, no? Honey Lee sang Villa Anghila, Bacolod City sa programa Action Balita Morning Edition. May ara pa kamo tubtob karon sa hapon, alas 5 sang hapon. May ara pa ikaw tubtob alas 5 karon sa hapon sa pagpadulong diri sa Action Radio Bacolod para sa pagpatiyog sang aton daog ka ruleta promo. Okay na siya, no? Congratulations, liwat. Nakabay pa nga kung kapamati ka da, hingagaw ka mandi, kapagpatiyog sa aton ruleta. Sige na, padayo na Tita Wilma. Alas 2:15, Action Radio Philippine Standard Time. Rose Guevara, maulanon nga hapon kung Action Week. Ulanda sa inyo, how?
Yes, kay Ma'am Virgie Alpinda. Good afternoon, Tita We. Sakto na istorya sang sunflower, agree ko na. Ang lubi kag pinya may istorya man na sila, Tita We. Ari kami gihapon. Always present sa my silent homes. More power. And God bless you and your family, Tita We. Thanks for the love and the prayer, Ma'am Virgie Alpinda. Yes ko, amat-amaton talang ng mga istorya na nila na. Remember na to ng ila sini mga kundin sila mga naghalalin. Nami man ng informasyon para sa ating mga estudyante. Felice Benzula, good afternoon. Padayon si Tita Wilma, antes ko man ihatag ang aton Senito Pico karon nga hapon. Preparar lang da sa mga may ginabatsyag ilabi na ang may nag-experience Almoranas bala na. Ay abaw, kurit. Mayong hapon sa imo na tita mayong hapon lang. Pamati kami din ni Ika. 29 Subon. Sakto ni Alvin Jaime. Happy birthday Subong. Ni Sino tita? Okurit. 6353. Ika 29 niya Subong. Na. Muna tawe na. Ni Alvin Jaime. Happy birthday sa imo. Mayong hapon, mamuil magapamatigid sa radyo sa Ibi Magalona, Gasigabong Radio. Sir Malili Oligo, ara kakagina sa online, ara kapagid sa radyo. Thank you, Gid. Nagambal ko sa imo kahapon, kaya may ara kami nagapanamkon sang uhong, kung ang inyo uhong, ang imo ginadubo kahapon, nagatubo. Gid o kon cultured. Kay puwerti man niya nagapanamkon, kapag gusto yan nang nagatubo, gid nga uhong, nga hindi cultured. Kudo hindi naman subong tig-uluhong. Paano po kinabala? Ay nga mga anak, kamo Sir Mileli, thank you, Ged. Okay, kag Tita Wilma, palihog lang ko tamiyaw sa family Francisco Gagbisanis sa family, si Tatay Joven kag Nanay Morley Ani Galia. Sa sitio Bais, Barangay Yubo, La Carlota. Alas 2:18 na, kantuan na to na nga to na tupikoya karon nga adlaw. Sa na-mentionar ni Tita Wilma, masakit-sakit ina iya nga ginabatsyag ninyo. Isa sa mga ginabatsyag dira sang aton man mga kauturan. Na kapin pa siling lang na nila ya ha. Na basta pala kaon ka sang makahang pagkatapos mahilig ka sa, hindi na kung hipos na lang datawe, kigan. Hindi, ari kita sa mga may almoranas naton nga mga kauturan. Ang aton question diri na tungod sa almoranas, solusyon para sa inyo. Kay kadamo sang may almoranas sa karon or ang tawag dira is hemorrhoids, di ba? May ara internal, may ara external nga hemorrhoids. Ti kabalo naman kamo sa informasyon sa aton mga eksperto, ini nga aton mga doktor, paglabot sa edad nga 50 years old, no? Paglabot sa edad nga 50 years o kung pag 50 anyos na ara na, ang iba nagabulubatsyag na, may ara 50% sang mga tao nga may ara almoranas. Pero ano ba lang almoranas sa nasiling na naton? Ang almoranas gali, no? Dira ko gid siya ginimutaran kay abisan ako personally gahambal almoranas, kabalo ko kun diin na siya nagatubo, pero wala gid ko kabalo kun nga ano na siya nagatubo. Dira ugat ina gali. Mga ugat ina kag unod, na nga nagagwa ihambal ko na lang pero sorry dira sa mga nga nagakaon sa nga nagagwa ugat kag mga unod compose na sang ugat kag mga unod nga nagagwa bala sa imo buli kung ikaw magbuna nan may mga ugat sa sulod sang imo buli nga sa kadugayon sang imo pagbuna pwede ina ang tendency is pwede na siya makagwa pwede siya nga maipit makontrol mo balati maipit siya tendency na niya kung hindi makagwa kag ipton mo nagadugo siya kag pilaman sa mga sintomas ng almoranas inang permi mo bala pag experience sang constipation nga ginatawag inang hindi ka kapupo gusto mo magpupo hindi ka kapupo tig-ai mo higko mo na so kinahanglan lang gidira gali ang sikreto dira is kinahanglan maghumok ang aton higko sa sulod kag madasig ang aton pagpupo. Dinabi no, ano man lang bi, di ba? Okay kung humok siya, hindi siya magsakit, Kaya mabatyagan yun na gali. Tuod na, kung i-confirm sa mga almoranas, mabatyagan yun na gali. Ngayon ang daw ara, bala daw
do ginapilas, no? Do may pilas o kung na nagakasisi ang inyo panit sa buli. Sakto na. Kung kaisa may ara man nga pagpupo mo, pagwa sang pupo mo, may ara sa may sang dugo, no? Amo nang gwa dira. Kag may ara man kung kaisa nga mahikapan mo ang almoranas sa sulod or nagwa na mismo sa imo sini alatrasan. Tengin halinan sang almoranas sa na-mention ko na to, amo to siya, na constipation. Kinahanglan mo lang dili kaon ka sang mga pagkaon nga damo fiber. Ang high fiber foods, no? Amo ginagaling pinakamaayo nga solusyon. Kadamuon mo lang ang pagkaon sang mga pagkaon nga may mataas nga fiber. Kinahanglan naton magkaon sang, let's say, kung utan, nga rich in fiber, mga 5 servings gid in a day. Kung gamisan niya, actually, way kuya almoranas mo, no? Pero gusto ko kinahanglan, kay isa sa mga problema naton is constipation. Kinahanglan lang gid rich in fiber. Makaon lang ko ng mga dahon-dahon pagkaaga, okay na siya. No? Mag-agwasa gina siya. Kinahanglan damo kakaon utan. Palakaon ka pa patola, okra, tangkong, dahon kamuti, di ba la? Mga prutas, kag brown rice, wheat bread, kag nami pagidmani, kag kun ano pa nga rich in fiber. Kondamo fiber ang kondamo fiber ang aton ginakaon, mas manami kay may volume, may volume siya, no? Ang imo higko mangin mahumok kag madasig ang pagwa. Hindi na mamuwersa ang ugat kag ang imo unod nga naghimo dira almoranas. Panalagsan nga masiling kabla ka isa mo lang ibunagwa dayon. Titungod dira, tungod sina kon madasig siya, hindi mapilasan ang imo almoranas o kung ang imo buli. Inom kagid 8 to 12 glasses of water sa sulod sang isa ka adlaw. Kinahanglan damo ikaw tubig mag-inom para hindi magtig-a ang imo sinihigko. Hindi ka man magsalig, magsiling mga drug dependent, kabawlikawan man nga magsalig dira, no? Kinanglan lang inom ka damo tubig. Kag hindi mo man pagpunggan ang pagpagwa sang imo higko, kay ang muscle bala, kag ang ugat kay ang imo almoranas, mapuwersa man siya nga mahugot, ti makipot na siya. Mas makipot ang alagyan sang imo higko, kag mapilasan pagid tuman ang imo almoranas, kag kinanglan relax mo lang kaugalingon mo, kag try mo gid nga ipagwa ang imo sinihigko na sa isa mo lang kapag buna. Pero kung daw wala gani alivyo ang imo almoranas nga daw lala na gid, na doctor ang kinahanglan. Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kag ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student.
Ano ka nga tap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga manggulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo. Tingala sila kibot sila nami istorya ko parti sa ni Tita Wilma kay nami istorya ni Tita We parti sa may Almoranas, but anyway okay lang na siya. Padayon kita. Emilia Hipunia, good afternoon. Ari lang sila, ari lang kami. Okay, salamat gid. No, mayong hapon lang dira sa inyo. Ari kami sa Arcas sa Aquina Plains. Salamat mayong hapon lang da sa inyo. Barky Tribe, Merry Christmas ko nito, Tito We. Okay, Merry Christmas too. Kag Merry Christmas kay Barry Moses Yulo, kay Norbing Galicia, kay China, nga aragid always nagapamati. Salamat man sa pag-like at pag-share, Ana. Jinky Delegdon, halin naman na kay Sir Noel Amar. Fernandez Eric, salamat man, kag mayong hapon. Tita, good afternoon, please greet sa family Dinoy. Halin kay Mebona may Dinoy too, salamat man. Basiling ni Sandra Belarmino Banzuelo, Tita Wilma, paano kami maka-entra kay pagbugtaw ko sa alas 4 sa Aga Action Radio na ginapamatian ko hasta na ina sa gabi pamati sa Action Radio. Pwede ka pa kay ngabot lawig-lawig pa hasta pa ni sa Pizza 15 na ito nga promo. Kung magka-drop by ka sa Action Radio, kung hindi ka mo malabot sa amon mga upod nga nagalibot man sa mga area na pwede ka mo di ka drop by kag magpangayo sang kupon. Pwede ka di ba lamam Lani Herumiano mayong hapon? Yes, alas 2:35. Action Radio Philippine Standard Time. Padayon anay si Tita Wilma, ma-horoscope tabalaan na itawe.
Horoscope anay kita. So bantayan ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa iton horoscope nga kalingawan tag sa kaadlaw para karon nga adlaw Sabado. Sitiyambre 3 tuig 2022. Sa Rufino Era Gavino, mayong hapon dira sa may handumanan. Oh, salamat gid sa imo, sir. Kag ara man da bala sa may handumanan, may miga man ko da mo, G. Na, sa may handumanan kay Angela, no? Kay Angela Icoli, mayong hapon lang kay Mother Dear mo dira. Salamat gid, na madamo gid nga salamat sa inyo. Ay nga mga anak. Okay. Una nga zodiac sign, Virgo. Ang mga Virgo, amo ining mga nataw Agosto 23, tubtob Setiembre 23. Aha. Mga Virgo niyan, or sa mga Virgo, may mag-offer sa inyo sang trabaho, pero mas maayo nga tun-an-anay ninyo sang maayo ina nga gina-offer sa inyo. Timbang-timbangon gid kun bala ina makahatag sang mas pagid nga kaayuhan kumparar sa imo ginaangkon karon nga trabaho. Di gid magpadali-dali. Kay nga ara ka subong sa sitwasyon sang husto kag sala. Ginang hinay-hinay lang. Pero need mo gid ang pagpangamuyo para makaangkon ikaw sang gabay sa paghimo sang desisyon. Virgo, go na. Maswati nga numero si Ace 20, 31 kag 42. Your lucky color is maroon. Ito ay na ito ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra naman, amoy ni mga natawo, Setiembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, dugangan mo kapagid ang pagpaninguha mo suno sa imo horoscope. Dugangan mo pagid ang imo pagpangabudlay. Magpangamuyo ka para makalikaw ikaw sa problema. Kag kinanglan, magpakatawhay ka lang. Kag maghinay-hinay ka lang kung kinahanglan gid. Maswerte nga mga numero Justice 6, 24, 29, kag 34. Your lucky color is green. Inday Norma Hiptero Sales, mayong hapon lang dira. Sa Inday Grace, mayong hapon. Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ano yung horoscope, ha? Ba mga Scorpio karon nga adlaw, puwerte. Very strong gid ang pagsalig nila sa ila kaugalingon. Kag kanami sa mga Scorpio karon nga adlaw kay very positive sila sa ila mga ginatrabaho o kung sa ila papagaobrahon. Ang inyo ginausoy subong nga dalan o inyo banas para gid sa kaayuhan. Scorpio, 10, 12, 35 kag 36 ang mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Kantuan naman ito ng mga Sagittarius. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ito, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, pamati. Ariho, ang imo horoscope na gasiling, posible, isa mo ka friend o kon isa mo ka partidos or kapamilya, mahulam kwarta sa imo. Kung may ikasarang ka, kag kung may ara ka, hindi mo pagbalibaran. Basta sa husto lang, na? Maswati nga mga numero 18, 26, 34, kag 40. Your lucky color, Sagittarius, is gray. Capricorn, ang mga Capricornia naman, Capricorn, amoy ni mga nataw Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ang mga Capricorn, kung may ara, kamo gina-follow up sa karon na mas nami, I don't know kung na-follow up nyo kainasang aga, kaya kung kainasang aga naming resulta, pero kung ini nga hapon, medyo wala na. Napamo ka na bla, di ba? Pero kalabanan, kung may i-follow up ka muna, early in the morning. Capricorn, himuagi din na, kag mamag-an man ang pagsulod sang kwarta sa inyo karon nga. Kung may negosyo ang mga Capricorn, nami ang dalagan sang negosyo karon nga. Naswerte man nga mga numero 24, 29, kag 35, Ocean Blue is your lucky color. Katuwa naman natin ang mga Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, kinahanglan kid, na? Karon nga adlaw, since weekend,
tagai man atensyon, tagai panahon ang inyo puluyan. Ha? Kung weekend, kag kung wala ka obra, focus kada sa imo puluyan sa pagpanghimo, sa pag-arrange, organize ang tanan. Kung nara ka pa sa trabaho mo, tapusang imo trabaho nga kinahanglanon, tapuson mo sa karon iya nga semana para pag-abot sang Lunes maging matawhay ikaw, di ba? Kag kinahanglan cool ka lang para wala ka kaakigon. Aquarius 5-12-28 kag 39 mga maswati nga numero. Lavender is your lucky color. Ina ang unang palangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. About you, Gian Buena Vista Kilantang. Hello, tita, mayong hapon ko no. Kamusta na ka mo? Ara ikaw sa work or ara ikaw sa balay? Luna Turi Campo, mayong hapon tawe. Kung mga yuda ko po, may tendency nga makadaog ko. Ay na, ano, ginaraffle ina, my dear. Ha? Kuha ka di ko po, makita mo dang tambiolo, ginahulugan sang amon hawid. Ha? Anthony Jones sa Villo Siblano, tuto, kamusta ikaw? Monitor lang siya ko na sa Barangay Inayawan, Kawayan. Anthony Jones, thank you kid kang mayong hapon sa imo. Have a blessed weekend. Ma'am Wilma from Ma'am Elizabeth Gamala. God bless you and your family circle. Monitor your program on air at home. Take care always. More power to ARB. Ma'am, thanks for the prayer, for the love, for the flowers, for the kiss that you sent to Action Radio Bacolod. Hello, tita. Afternoon. Please greet sa family Dinoy and please greet kay baby James. Love ka gid ni mama. Salamat gid, tita. Miss mo ng anak mo. Pa mo kinabala. Ay, mga anak ko. Amo gid na. April Joy Gaston. Kamusta ikaw? Akong kakamusta na kamusta yaman ko gali. Good PM, tita. Kamusta ikaw? Now lang ko. Kapabatsyag kay medyo busy. Sa tudlo modules, hihihi. Isa pa, gaugtas sa radyo, kay gulpi lang gahinay-hinay. Watching from Purok Maygugmaon, Barangay Tangob, TY Gitita. Speaking of Purok Maygugmaon, ang winner, tutungan nag-claim digina, taga Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob to. Sino to? Yes, si Inday Cristina Pilingon. Okay. Alas 2:43, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang Tapuso ni Tita Wilma mga nabilin nga mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw pagkatapos ang pilaman kay mga importante nga mga commercials. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol.
ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga tagpalamati sa Nagapreparar kami nag-abot naman nga winner naton. Ginlawag ko lang ito wala dugay. Di ba kasi lingko hasta laka alas 5. Ha? Ara na siya dugay-dugay. Ara siya dugay-dugay kay mapatiyog siya sang aton sa ning dakop ka, daog ka, ruleta. Na? Bantay naton dugay-dugay. Patungdan ko anay ang pila naton ka mga greetings diri. Antonio Beronio, tita, mayong hapon lang daga. Monitor kami sa programa mo. Dida sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Good afternoon, Tony. Salamat mine. Kag sa batch 78 sa Bagto National High School. Okay, Lynette Himay or Gimay. Good PM. I miss you. Dugay nagid ta Wilma wala ka kita ay. Si Ma'am Perol sang barangay Kabakungan. Okay. I-ano ko karon ng imo profile para dugay nagikuno kami wala makakita ay. Gusto ko man batan pa. Ano ka pangamusta gid siya? How I wish pasensya na kabalan mo si Tita We. Gi-charge na lang naton sa aton edad. Seniors na mo pero ako ha. Okay, naglan mind over power. Amo na isa mag-tendency nga do may mali something ko malipatan. Tawe mind over power. Kinahanglan gid. Pero hindi gina naton malikawan. Di ba, Ma'am Lynette? Good afternoon lang. Good afternoon. Salamat gid. Kag dira man mayong hapon lang ko no. Magallanes family dira sa Manapla. Salamat kag mayong hapon lang, no? Speaking of Manapla kadto ta sa Victorias dira sa kay Nanay Sabel kagay Tutoy Adilaos, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Okay na, dali gid lang mga palangga naton nga mga tagpalamati ang may ara kita tagdaog nga magapatiyog sang aton sinidakop ka daog ka ruleta. Yes, tagdaog kag aton nagid claimant, no? Kad balik kita kadtuan nato ng aton studio to pud kay action on Defensor Lisa action on. Gadason-dason sila. Mag-asawa gud sila nga nagtaka di. Pero si ma'am na lang ato nga istoryahon. Na? Sige Sige ka na magpalawigan pa tita We. Okay. Pwede man, ma'am. Pwede gid para makit-antang beauty mo. Idog-idog lang tadi dayon, no, sige pa. Duwa ko lang di jaw ko ng kitanon. Sige, ano nga lang ta, ma'am? Si Honey Lee. Ma'am Honey Lee. Yes, Honey Lee. Honey Lee. Okay. Honey Lee. Family name. Sabi ko, Honey Lee. Kay may, may kakilala ko nga Honey Lee. Gidang niya nga name. That's why nag-loading man ko. Anyway, pasensya. Sige No? Hindi ko naman malipag, pawalawigon pa. Pero pamakot na ko, taga din ka gani, ma'am. Taga Villangela, Bacolod City. Taga Villangela. Sino ang naglawag sa mga pangalan nga nabasikan mo? Si Action Boy Duran. Action Boy Duran. Yan talaga ako no, Tita We. Bawa sa mga, ka mga attentive sa nga to, yung mga nagdalaog, subong mo na mag-claim, kay agagid sila yan. Amo na ganang call ko action lan. Basta ka pamati ka, kung malawagan imo ngalan, ara ka gid dayon. Amo na ganit, Tita. So, sige, hindi ko na pagpalawigan pa, ma'am. Ano gusto ya? Hami, ragid. Ano gusto mo? Ang rice lang. Ang rice. Babugas gid. I-free over natin yan. Sige In one, dali siguro mong kapyat mo kayo para baskugan mo gid. In 1, 2, 3, go! Kabay pa bugas. Ay, naglapaw! Isa na lang tani, tawet! 1,000 GC man ang iya nga nakuha. Doon nagsundan na, ini sila nga duwa sang nauna lang sa iya. No? Pero gamay na lang tani ho, naglapaw lang gid isa lang gid ka lansang. Lansang. So, anyway, congratulations sa gyapon sa imo, Ma'am Honey Lee, no?
sa pagdaog mo sa 1,000 GC. So, ano ang mahambal mo sa Action Radio? And syempre, sa mga ka-action naton nga wala pa pasa diri sa gila nga coupon, no? Pang-agda nimo. Salamat din sa Action Radio kag sa mga staff. Sabay pa ang wala pa nakapangayo coupon, kagto lang di sa guard kag mangayo. Yan. Ang unang sikreto da, magkadto kay guard kag magpangayo. So, sige, Tita Wan, live din sa gihapon sa studio to sa Action na radyo pagkaduga. Ugo ka na daw, nung kadunlan sa ako na. Sige, dito. Taliwat live din sa studio to sa Action na radyo Bacolod. Dito naman sa Action ang Defensor Disay. Una, sabay ito na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Okay, madam, magiging salamat Action Defensor Lisay. Salamat gid and congratulations sa iton claimant para sa iton daog ka, roulette promo kay Ma'am Honey Lee sang Villa Angela, Bacolod City. O tandi ko nagkuha ng bugas na naanugid ang wish nga makadala sang isa ka paso nga bugas pa uli. Amo na yung mga iloy mo, no? Okay, better luck next time. At sa iban pa naton nga mga kauturan nga may mga kupon nga nahulog diri sa itong Tambiolo. Kabay pa nga kamo naman ang madason iya nga mabunutan kag makapadulong diri sa Action Radio Bacolod sa pagpatiyog sang aton sa ni Roleta. Alas 2:56 Action Radio Philippine Standard Time. Dira gali kay Ma'am Ophelia RC. Good afternoon kuno tawe. Monitor lang kami diri sa Isabela ni Jovelyn. Salamat gid sa inyo. Kaga magluwas man sina dira sa speaking of Isabel. Mami Diana Consolation, mayong hapon. Kamusta lang ikaw? Kag kamusta man sa mga apo nga mo ang ginakalingawan? Kaga syempre man magluwas na tawe ano pagid kay Mami Pilar. Nanay dayin mayong hapon man sa imo dera. Okay, yes. Kakainday Wilma Cabarles, kamusta na ikaw? Pero relax lang ay. Aba, siling ni Sir Alex, so congratulations to the lucky winner. Yes, okay, salamat kin. Kag Tita Wilma, paborito ko gid. Okay, salamat gid. Bo nagahilay-hilay ko no siya. Tapuson ta na yung horoscope tawi. Katuon na ito ng mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga Sabado din nakita. Ara nakita sa zodiac sign nga Pisces. Mga Pisces, magana tao Pebrero 19 tubto Marso 20. Hindi ka magdali, Pisces, no? Mga Pisces, hindi ka mo magdali, hinay-hinay lang. Hulata sa husto nga tion, hulata sa husto nga oras, ang gusto mo matabo. Kinanglan mangin honest ka man sa gusto mo matabo sa imo kabuhi. Mga masuwati nga mga numero 1, 2, 14 kag 31, light green is your lucky color. Okay, kag Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtob, Abril 19, mga Aryan, damo ka friend, damo ka mga amiga, damo ka amigo, na ang matutuod nga abyan, tandaan mo, makita mo kag makilala mo sa tion sang kapiutan kag sa tion sang kahamungayaan. Subong mo na mabalaan kag subong mo makilala sa imo mga friends kung sinugid ang imo true friend. Kung sa imo horoscope mo, Aries, 18, 26, 29 kag 30 mga masuwati nga numero, dollar green is your lucky color. Mga Taurus, yes, Taurus, mga Taurus na tao, iya Abril 20, tugto Mayo 20. Ba kondisyon ang lawas sa mga Taurus o mga Taurian karon nga adlaw. Kondisyon tungod mapagsik sila, kag handa sila nga mag-atubang sa bisan ano. Bisan anong pagtilaw kuno kaya. Ang hinanglan lang yung Taurus, mangin malipayon, ha? Gani, kon makita nila inabilog nga adlaw, makibot ang tanan sa imo ipakita. 11, 19, 20, kag 28 mga maswati nga numero, cream is your lucky color. Mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, yes, Gemini. Gemini, ikaw mismo sa kaugalingon mo nakahibalo nga husto ka. Right, no? Kabalo ka nga husto ka, pero mas pagkapaayo pagid kung hindi ka magpasilabot sa ano,
hindi ka magpasilabot sa desisyon sang iba. Kung mahimo at tubangon mo anay ang imo kaugalingon nga problema subong. Maswerte mo nga mga numero Gemini 49, 21 kag 39. Your lucky color is fuchsia. Dali, gid lang, may nabilin pa kita nga zodiac sign, pero ng aton oras, imponto stress, ang aton anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Thank you sa pag-upo sa itong 3 o'clock prayer. Pero dali lang, tapuson ko gid ang nabilin. Kaya may nabilin pa kita nga zodiac sign, Cancer, di ba? Ang mga Cancer nagahulat sang ila horoscope for today. So, mga Cancer, amoy ning mga natao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer, kinahanglan ninyo ang mag-relax, kinahanglan nyo man ang magpulo pamasyar, kay nga makabulig ina, para nga manumbalik ang imo energy kag kapag sick. Kung nagabisyo-bisyo ka sa pag-inom-inom sa makahulubog nga ilimnon da kapag panahon abi untati na ina. Hindi na si Tita Wilma naghambal sa imo, kundi ang imo horoscope. Ha? Cancer, maswerte nga mga numero dyan si 8, 20, 23, kag 35. Orange is your lucky color. Ay nga mga anak ka mo, Virgil Pinda. Yes, Radlin Lazabel, salamat din mayong hapon sa Bilieza Brothers ko, no? Sa San Jose Valing, salamat gid sa pagbasa mo. Katapusan nga zodiac sign Leo. Ang mga Leo, amoy ning mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Mga Leo, bisan ano nga pag-imbitar sa imo, dapat balibaran mo ina subong nga adlaw. Tunan mo man sang maayo kung ano mga ilinchindihon mo da nga mga kasulatan dira o kung agreement dira antes mo man ina permahan kinanglan maintindihan ini siling oy permahan mo ning perma ka lang ha o sisa aanay basta hasang maayo kung hindi mo maintindihan sang maayo magpulo pa mangkot ikaw para wala ikaw sang hinulso. Mga maswerte nga mga numero 15 Jesse 8 28 kag 30. Pink is your lucky color. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Sabado, Setyembre 3, tuig 2022. Sa wala natong dira malabutan, pasensya na pero si Tito Wilma magapaalam sa inyo sa karon iya nga hapon. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Deuteronomy chapter 6 verse 25. And if we are careful to obey this law before the Lord our God, as He commanded us, that will be our righteousness. I can say happy weekend sa inyo tanan ni Sharon Padilla. Good afternoon. Alam na si Tita Wilma. Happy Sunday and happy family day para buwas sa Lunes na naman kita mag-update. Standby sa matangong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!